Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, Lasay 58. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Antes pa naman ang tanan maka-aksyon senaryo na kita sang panahon. Sa aton nga linya, Sir Melvin Tiero, sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Melvs, maayong gabi. May gabi si mo Action Brian kayo nato nga pinakuling lakat sa panahon Nobyembre 27 2021. Sa gyapon duha ka weather system ang kapekto sa pungsod Pilipinas ining shoreline o kunang frontal system nga nagapekto sa northern kag central Luzon kag intertropical convergence o kunang ITCC nga nagapekto man sa Palawan kag Mindanao. Ang Metro Manila kay mga bayan sa pungsod Pilipinas manging kasarangan ng panahon magluwas lamang sa mga isolated man nga pagulan o kung pagpangilat sa papanagob nga dulot sang easterlies kag mga localized thunderstorms. Ang Western Visayas, lakip na Negros Occidental ka Bacolod City, maka-eksperyensya man kita sang kasarangan nga panahon magluwas lamang sa mga isolated man nga pagulan o kung pagpangilat sa papanagob nga dulot man sa mga localized thunderstorms. Mahina itubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin gikan sa nasidlangan kag naamina nasidlangan. Ang nagay probinsya sa kabukusan nga bayan sa probinsya kang kadagatan sa probinsya may kasarangan tubtob mabulo-balod. Ang adlaw nagtunod alas 5:19 kay nagamagabot la alas 5:44 buwas sa aga. Edi si Melvin Piero sa Provincial Disaster Management Program Division. Madamong salamat naman gabi, Salvat. Sir Melvs. Yes. So far, Sir Melvs, kumusta? May mga palaabuton pa kita nga mga bagyo abi nga na-check subong sa pag-asa. Subong action by kung taon natin sa aton satellite image, may mga formation sang low pressure area mga 35 to 60%. Pero sagwa pa sa aton Philippine Area of Responsibility ara pa sa area sa mga Marianas Island. Pero kung taon natin sa aton nga dire sa aton nga Philippine Area of Responsibility 2 to 3 days wala sa mga low pressure area nga may posibilidad mag-develop. Pero may mga natawag kita nga mga isolated o mga mahina lang nga pag-ulan mostly sa hapon nga dala lang na sang natawag nato nga mga localized thunderstorms sa kag the same time ang gabit to lang nga ITCC. Aha, sige. Pero do hindi gid man mo na ka ang dako lang nga tsansa nga mangin bagyo gid sa balaya, Sir Melvs. Yes, action by. Sige. Sir Melvs, salamat gid. Salamat mayong gabi. Mayong gabi, sir. Amo nagyapon reminders nato na kay ti maulanon ang panahon mga kaksyon ang kaisa hindi naton mapaktan way takbalog sa lakat sang panahon bisan pang ini mga pag-asa ini mga otoridad naton may mga radar na sila dira pero may mga changes na anytime ga baylo abi. So utod ta nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon!
Action Radio Philippine Standard Time, La City, uno na, subong adlaw, Sabado, kita, Nobyembre 27 na, 2021. Action firing line. Mayara, nagid lamang kita sang 28 dias ang nabilin kag Pasko na. Bao kay ina, Action Oliver, before kita nagsaka, di ba nagpulo pangapi ko, di ba sa may dalom tadablaw, kung di may kapihan da. First time ko, halin sang last year nga nag-umpisa si COVID-19, first time ko kay ina nga may nagpangaruling nga kabataan, 3 kabilog. Na grabing tandog sa dughan ko makita mo lang gagapulo palakpak bala. As in, ang smile nila nga nakagwa sila sa ila sinay puloy-an, kag nakakulukan ta karuling subong, hambal nila, siya hadlok ba kami sa COVID-19 pero why kami kwarta? Oo, makapulo karuling kami, bakal kami karon pagkaon. Imagine mo na ha. So, ang pagbulig naton, sining pag-away ni COVID-19, makapayuhom sa mga kabataan. Action firing line. Imagine mo na. So, 28 dias na lang, days na lang nabilin maka-aksyon, Pasko na. Samtang 35 dias na nabilin kag magasaylo naman kita sa panibago nga pagpanghangkat sa aton kabuhi, amo ang 2022. Action firing line. Bukas ang aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph, sa web naton, YouTube, plus ang Twitter account mga kaksyon. Ang aton sa nga text hotline sa 0963-757-0874. Ang inyo sining mensahe ipadala dira o kung sa live naton sa Facebook man. Ang aton subong pamangkot, subong nga gabi, simple gid lamang. Ang aton sining mga presidential subong nanari-sari ang ila sining ang ilang komento batok ya sa pungsod China. Ilabi na gid sa pag-agaw-agaw da sa West Philippine Sea, no? Ngati kon pasihan tagidya ang pagsulundan kag laye ang West Philippine Sea gin pabor na sa aton diri sa pungsod Pilipinas. Nanari-sari ang ila komento, no? So kon kamo abi, ano ang dapat nga buhaton sang pungsod Pilipinas angot sini nga problema? Kay kadamo nasa naglinabay nga mga presidente duway ginamatagaan da solusyon. Basi mahambal ka mo da, way gina ikatag solusyon presidente, ako pang pamangkuton Waxon Bright. Di ato no istorya man lang niya, no? Basi may ara ka mo da sang suggestions nga way pa to kalambots malakanyang basi batian ta nila subong. Abi kamo man abi di type abi da sa cellphone nyo kag sa aton nga live ipadala diri sa aton kay sa aton nga programa hindi lang kay ako ang komentarista diri kon komentarista kag anchorman pati kamo anchorman man mga kaaksyon. Action Brian Borden. Action firing line. On board na, Tob-Tob Las 9 tak na suning gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ano ba lang nagali na gumba nga balita kag kaulumol nga mga balita sa aton siri nga pagpangalagad. Sa balita lokal mga kaaksyon, karon dugay-dugay, unahon tagid ining balita ni Action Dale Salazar, ining makaulumol kag kanami gid habyugan sang inumol sining isa ka lalaki nga nagkuha sang 9 anyos nga bata nga babaye dina sa barangay Banago kag winigit niya sa barangay Takuling. Nagahingalo ang bata sa pagkasapo kay inaho. Action firing line. So hibaloon tani kon ini nangin biktima gid bala sa pagpanghimulos o kanong ginhimo sang animal nga ini nga lalaki sa nasambit iya nga biktima. I-check ta karon ang patrol kay allegedly ini ang nagsungka didto sa Bago City PNP. Speaking of Bago City PNP mga kaaksyon, may babayi itong nadakpan sang kahapon lang 1 million pesos sa ginapatihan Shabu plus pagid ang armas nga 45. Grabe Action Oliver, no? Inagakabatian ko lang na sa una sa mga kalalakinhan nga tiga kadakpan sa mga kadagko nga sa isang illegal nga droga, may mga armas lutang pero subong may mga babayi na. Action firing line. Amo nang hambal naton nga kung anong mahimo sa mga lalaki, mahimo manamon nga mga kababainhan. O galing ti katuntuhan iniya, hindi nyo na pagsunda kay wala ginisang pulos. Action firing line. Ang iban nga balita makaksyon sa aton nga pagpangalagad, baka yuhom ang kita sa syudad sa Bacolod, no? Oo, kay natukiban mga kaaksyon ni Action Artay Hupon kaina nga ang pila ka mga empleyado Action Oliver sa Bacolod City Hall kadamo gali nga wala pa nakapabakuna. Action firing line. Ang hambal ko sa ila gani kaina sang udto sa report na Action Arts Action BBB
Si Mayor Bing Leonardia, si Vice Mayor Elcid Familiaran, pila ka adlaw mapa-booster shots na ni sila. Pero ang mga empleyada nga iban dagali, way ka pa bakuna ho? Action firing line. Inano nga sitwasyon, anong ginakahadlok ka nila siniman? Ti ara kay sulungon sila sang vaccination team. Sa ila opisina mismo, di ka mong pabakuna rin yung ay kay sudlon ka mo namon da sa opisina niya. Action firing line. Magluwas lang ha sa may ara sang ginabatsyag dira nga ti indi gid man advisable nga magpabakuna sila. Pero ang iban dira nga may kaugalingon nga pagpati abe. Anyways, way ko kamoy ginapilit. Amo gina nga confirmiya nga ginapa-take note ko sa inyo every night. Why ko gapilit? Why gapilit ang otoridad? Pero nagaayo lang. Pabakuna na kamo kay para malabot ta ang herd immunity. Action firing line. Kay dito sa Iloilo, halos ang target nila nga 75 to 80% action Oliver. Why na? Nagsululubra na sila gani sa vaccination. Tapos na. Tidiri sa aton, ara pa lang kita sa 50% plus nga nabakunahan, layo pakatama ina. Oo, layo pakatama kita. So, hindi tagid malabot ang ginatawag nga herd immunity. Dito sa Iloilo, nalabot na nila ang herd immunity. Diri sa Bacolod, never pa kita maka-herd immunity. Action firing line. Ang balsang amigo ko ni si Action Bry, never heard. Action firing line. Pero ti buloligan ta ini no? Dapat ang ara sa gobyerno amo ang mga modelo. Ang ibang nga balita mga kaaksyon, dugay-dugay balita gikan sa syudad sa Bacolod. Kundi kahapon naglinagumbang balita sa pag-itsapuera na ni Bacolod City Mayor Bing Leonardia sa ila sini nga Grupo Progreso, si Lone District Congressman Greg Gasataya. Action firing line. Siya si Gasataya no longer part na nga Grupo Progreso. Bangod sang iya sini nga hindi mapiho nga neutrality. Meaning, daw hindi sigurado ang Grupo Progreso kung neutral gid bala si Gasataya o kung may ara sang ginadampigan. Action firing line. Di kahapon, Action Oliver, utod na ang ugat sang ila sinirelasyon sa Grupo Progreso with Congressman Greg Gasataya. Why na utod na kahapon? So wala pa sang isa nga nakakomento diri sa Action Radio sa Grupo Progreso nga mga konsihalis kag mga men nila dira no? But tonight, we are glad na basi malabot tagin man karon ang isa ka konsihal nga makapangayo kita sang iya sining reaction angot sini. Kay whether we like it or not, ang pagdula ni Gasataya sa Grupo Progreso dako gid nga factor nga disbintaha gid ini mga ka-aksyon. Action firing line. Apisar bisan gambal si Mayor Bing Leonardia nga handa naman kami with or without Gasataya. Ang amon niya nga pwersaya intact lang na. Pero kabalo ko may ara gid sang tunok nga gamay kiti makit-an man sa mga hitsura. Action firing line. Pakaronan ko na kay may ara sang may makomentar kag maghatag reaksyon angot sini. Mga kaksyon ginapaabot ni sang publiko Ang ibang nga balita mga kaksyon, Team Bacolod preparado naman sa vaccination. Umpisa Lunes pati na ang probinsya sang Negros Occidental. Sining 3-day nga national vaccination sa probinsya gali. Ang bakuna gasululubra Action Oliver. Damo-damo kuno way pagin magamit nga bakuna, nanari-sari nga bakuna, lasbi na gid si Sinovac. Action firing line. Hambal sang taga-probinsya mismo. Ti sa Lunes, buwas gani mayara na sang launching sini, kabay pa. Nga damo ang magpabakuna sa probinsya sang Negros Occidental. Action firing line. Sige, karunan ko mga balita nga iban makaksyon sa lokal sa aton sini nga pagpangalagad. Action Brian Borden. Action firing line. Daw nahidlaw man ko sa IPM ba? Anong schedule sang IPM subong man? Sang una gahibi ang simana nga hindi sila makakuha basura. Subong niya nagahililibi ang mga tag-iya sang basura kay tagduwa na kasimana wala pa makuha in sa ilap mga basura. Action firing line. Anong tabo sa IPM man? Daw tapos naman ang bayad sa inyo nga daw ka ganit sang inyo nga pagpanguha basura subong haw. Imbis lapit na Disyembre, pwede na kamo ka panagtag sobre. Action firing line. Sang una, gahibi ang simana kung wala kamo gakuha basura. Kumbaga, kada simana ya aktibo gid ara gid ya manungakot basura. Subong ya
gahililibi ang tagiya sang basura kay tagduha na kasimana wala pa makuha ang ilang basura. Action firing line. Pasensya lang IPM but that's the reality nga nagakatabo subong sa basura. Di ka binaho. Action firing line. Way nakamutampukan to sa may Kwanhaw, sa may Filisa. Way nakamutampukan to. Dason nga si Mana kay magsinagabong ni nga balita parte sa ning bulo basura ngayon ni Action firing line. kay kundi may resolution to si Barangay Kapitan Ramon Hardin to nga punggan ang extension ni IPM sa paghaboy basura to. Subong do ay naging katikab si Hardin ba? Action firing line. Bisano nga tawag ta sila do hindi gid siya do ay nagid siya nagapindot sang cellphone niya. Basi guro may ara sang diferensya na guro ang mata ni Kapitan Hardin sa cellphone lang nga suraw nati do hindi na pwede nga maghikap pero may cellphone kay way nagid siya gasabat pero basi wala ilang matimingan nga nagatawag kitab la. Action firing line. Sige balikan ta lang na kay kabalo ka ang basura isa lang sa problema man diri sa syudad sang Bacolod. Action Brian Warden. Action firing line. Ang mga balita sa nasyonal mga kaksyon na way gidman sang dalagko nga ibang nga balita ko di-inform talang kamo nga subong adlaw ara lang sa 899 ang bago nga kaso ni COVID-19 kay nagapabilin nga aktibo 17,052 mga kaksyon ang subong nga adlaw. Action firing line. Pero sa kabilugan sa bugos nga kalibutan no ang patay sining COVID-19 ho yara na sa 5,206,265 mga kaksyon kululbaan. No? Nagapanguna subong ang US nga may ara sang 799,138 patay ning ginambal ko nagkalamatay sa COVID-19. Pangadua diri mong Brazil mga kaksyon nga may ara sang 614,000. Pangatlo diring India nga 467,466. Ang Mexico naman may ara sang 293,614. Kag panglima diri amo ang Russia nga may hara sang 270,292. Ang iban diri wala man ganubo sa tag 200,000 mga kaksyon. Action firing line. Amo na pasalamat kita diri sa pungsod Pilipinas kay ang aton presidente nga si Presidente Rodrigo Duterte maisog, may command kay kon presidente tabi luyat lang disgrasya gid kita sining COVID-19 inayawan kita sinisagang. Action firing line. Sa COVID-19 niya saludo ko kay Presidente Rodrigo Duterte. Ako niya pindisin nyo na pero ako nakitaan ko nga may ara sang command si Presidente Rodrigo Duterte kon nga na control ta ang pagdamo ni COVID-19. Ang hindi lang ko saludo ang allegedly nga korupsyon sa Department of Health mga kaksyon. Amo nang hindi lang ko saludo da kay subong padayon pang investigation sa pharmaceutical nga mo naging baklan sa mga kagamitan sa DOH nga nagasululobra ang presyo ikumpara mo sa matudtuod nga presyo. Action firing line. Sige, ang iban nga balita dito sa national mga kaksyon, ti subong ho ang ang pungsod Pilipinas gina-consider man karon ang pagban sa mga travelers halin sa Hong Kong. At tulad ng Hong Kong, lapit na sa aton di. Bangod nga ti didto may na-detect man sila siring bag-o na naman nga variant ni COVID-19 nga nag-mutate na naman siya dito sa South Africa. Ini ba lang ginatawag nila nga Omicron. Ginatawag sang World Health Organization nga si Omicron or ginatawag una nga B.1.1529. Amo ning Omicron nga tawag nga times 10 action Oliver ang kada sigon kag ang panglapta niya sa mga isig katawo. Action firing line. So magluwas mga kaksyon dito sa South Africa kag sa Botswana nga mga lugar nga ginban subong ang Hong Kong gina-consider man kay may na-detect na dito. Bao. Ting otoridad ta subong naga-monitor gid sini da di nita gusto magbalik pato sa nagakamang-kamang kita sa kahadlok sa COVID-19 Dapat mangin mahinalungon na kita. Action firing line. Sige, ang kuan maliwato, ang DOH nagpalayag nga ining 3-day vaccination sa Lunes, Martes kag Miyerkules. Hindi lang ni kay bakuna sa mga first dose mga kaksyon, kundi kung ikaw nakapabakuna na after 6 months, pwede ka makapabooster. Suno pa sa Department of Health mga kaksyon. Action firing line.
Si Manny Pacquiao ang tindog niya sa West Philippine Sea. Siya hindi tani pagdalon sa ibabaw sa ring nga magboxing Action Olivera. Hadlok man sa galimang tinapungulay ang Pilipinas kag China. Action firing line. Hambal niya dalan tani sila sang diplomasiya nga pamaagi. Bao da ka okay no? Diplomatic ko na. Sunod siya di na ta magkanto sa punto nga bombahanay. Kabalo ka may ara sang former nga DFA secretary nga nag-suggest nga dapat magpatrol si US kag PH didto ya sa West Philippine Sea mag-isa agod nga makontrol tani ang pagpangswapang sang pungsod China diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Action Brian Borden. Action firing line. Last 17 makaksyon sa aton sini nga pagpangalagad so far way nagin man sang dalagko mga balita didto ya sa national. Magluwas gid lamang nga nagalingin ang ulo subong ni Migo ni Action Oliver nga si Senador Bongo kundi gid siya bla dapit. Action firing line. Kay may nagasugo siya nga atras ka sa pagka-presidente, may naghambal man nga indi. Pero bati-bati ko do makadto di siya sa Negros Action Oliver. Upod niya si Presidente Rodrigo Duterte. Sugiran talang kamo ugaling kung sano. Action firing line. Unahon ko ang balita sa patrol tonight. No? Kay kadako sini nga balita kag ang suspect di ko din siya adik plahubog manyak Action firing line. ano sahi batasan damo gid man kuno subang ni Action Oliver mo. Kagwapo gro ni klase tao ay. Galing ka kung gwapo ka manguha kay mo sang tagsyam ka tuig. Action firing line. Juan Gora, may balatian siya, balatian sang pagka-yawan on lang gid Gora. No? Anyways, kung available sa Action Dale, check na to ng patrol, ano ang istorya sinitanan-tanan, kag ano ang pinaka-latest sa sinimateryon, sining report sang patrol. Ang balita ng Action Dale, Salazar dulong sa aton sang D3 Biodugang Proteksyon sa Kaugalingon. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radyo. Action Radyo. Arena sa Action Dale, Salazar sa Patrol. Action Dale, may gabi. Yes, Action Bray. Sa balita nga madulong pang patrol, subong Sabado sang gabi, Action Bray, nakaluwas no or nagaginhawa sang nasapuan ining bata nga reportedly missing kahapon dira sa area sang Purok Kitahanon, Barangay Banago, Siyudad sang Bacolod, Action Brian. 9 years old, ining biktima. Apat ini sila nga magulutod, Action Brian, kag ikatatlo ining biktima na grade 2 student sang Banago Elementary School 1, Action Brian. Ang iya sining amay, di nagapataya sang STL, and then ang iya sining Iloy, Action Brian, nagapamula bala sang isda para mangin isa sa uga. Hamon sa ila sining palangitan ana. So kahapon nga daw, Action Brian, aga pagali mga around 8 a.m. ining biktima ara dira sa may footwalk sang Purok Kitahanon. Sila man lang ka metang kalayon sila sining nga Action Brian. Nagahambang-hambang ini sa kapod ang iya sining mga abyan dira sa area sang Purok Kitahanon. Sang ining lalaki, Action Brian, no, ang suspect naging kala kay Sherwin Trava. Sherwin Trava, 32 years old, residente sa sang phase 3. Santa Catalina, Barangay Lagasan, Siyudad sang Bago, Action Brian. Abyan ini siya sang amay, sang biktima, Action Brian. So kahapon, nalabyan niya ini ang biktima nga 9 years old, nagapang-hampang, tubtob nga gintanyagan ni Action Brian, nga magbakal sila pang pandesal, kag nag-upod man to, ang biktima, bangod nakamuno Action Brian ng biktima siya ning abyan, nagkilala niya ang suspect na si Sherwin Trava, nga residente sang barangay Lagasan, Bago City. Ang background, kining suspect, isa ini siya ang barangay dispatcher dira sa may Banwasang Pulupandan. Pero sa record sang aton sining kapulisan sang Bago City PNP, single ini siya, no, hindi siya pamilyado according man siya sining information no nga gin-provide sa kapulisan. So kahapon sang aga, hamotogin na operan siya ang biktima nga magupod siya para magbakal sang pandesal, pero wala na Action Bright, nakabalik dira sa may Purok Kitahanon, barangay Banago, no?
Nga according dili sa pamilya nga masami permi man gampang si alias na action by the area sa footwalk o pwede nila sila nga matupod balay ang iya sining nga mga kaparesihan nga mga bata man. Pero do amo to ba sa action by ang first time na tabo pala nga daw wala siya nakapuli how. Nga wala siya pala nakapuli gilayon sila sining nga balay. Kay lunchtime ginpangita ini siya sila sining nga pamilya kagimata para magpanyaga. Pero once na pangita action Brian, tubtub magpanyapon, wala sa gihapon na locate sa kadto mo na ginibot na Bacolod City Public Plaza, ang Libertad, pila ka bayan sa Bacolod City hasta sa Cagahon upod mana ang bunig sang barangay action Brian pero wala gid malocate. Amo to kay natang aga mga around 10 AM nagpadulong si Ma'am Aizan Aizana ang shining tiya sa biktima dira sa metro station number 3. Dito siya nagkagto para officially i-put on record yung iya sining hinablo sa Action Brian missing na sa sulod sa pila ka oras Action Brian. So ang natabo may mga information. Balikan ta sa Action Dale sa Lazar Abe. Action Firing Line. Ang bata nga mo kon siyam ka tuig mga kaksyon medyo mataas ang bata kung akon nga i-describe. Ilom-ilomon ang bata nga ini kag may hitsura ining bata nga ini baw hambal sa chat sa akon di nga pamilya man siniho hambal sa chat sa akon di nga pamilya sining nasambit nga suspect mga kaksyon lulong sa druga doon nagapasalamat bang pamilya ganiho nga nadakpan ni siya. Action Firing Line. Hindi ginimayo galing utoks ni. Balikan tabing patrol si Matrion makaksyon isa sa thank you gid sa hatag diri sa aton sa information mga kaksyon angot sining nasambit nga Action Dale balik sa imo. Yes, salamat sa Action Brian. Amo ni si Aizan ang tiya ini sa biktima nagpadulong kay na sa police station number 3 mga alas 10 ng aga para officially ibutang Action Brian sa blatter report na tiyang sining hinablo sa makabig na siyang missing Action Brian matapos natin 24 oras na nga wala sa gihapon makapauli sila sining balay Action Brian. May mga information nga nabato ng pamilya pero hindi amo man Action Brian nga mga information nga allegedly nakita na ko nga patay na ang biktima pero muna gani ilapay ni gin verify tubtob kinasang hapon mayara sa mga new information nga nabaton ang pamilya nga may nakita na nga bata Action Brian diri sa may isa ka bakanding nga lote sa may City Heights Subdivision Barangay Takuling syudad sang Bacolod Action Brian So kay na amo to ang kayang paglalagwa Action Brian sa sining tiya nga si Ma'am Aizan naka-blue nga bayo ang biktima man ang iya sining short naka-blue man ang iya sining panapton and then niwangon ni nga bata Action Brian ang biktima isa ka grade 2 student kag naka-green ang tsinela sa man nga sining suksok sang uli siya nga nakitaan dira sa may purok Kitahanon Barangay Banago kahapon sa ngaga. So kahapon nag-viral man sa social media ang post sang pakadua ang biktima Action Brian nga ginapanawagan na kung sino diri ang nakakita kay alias Nene nga nadula siya kag allegedly mayara sang tsura man sang suspect nga gin-post nga amo na siyang ginatudlo nga nagkuha or nagdala sa biktima Action Brian nga si Sherwin Trava nga isa ka dispatcher sa Banwasang Pulupandan. So kaina sa pagpadulong naton diri sa may City Heights Subdivision si diri ka bakante nga lote Action Brian diri gid nakitaan ang aton sining otoridad ang biktima nga nagakapa. Action Dale. Action Brian. Pasensya gid palihog bi describe sining bakante nga lote abe pila ka distansya halin sa highway kag ang lugar na hindi matawo. Action Brian, may mga dalag ko diri nga mga pamalay sa tining area diri sa may Corpon
Street, no, City Heights Subdivision, Mm. Barangay Takuling. Sa Tubangan, sang bakanting nga lote, may ara sang balay. Aha. Sa kilid, may araman sang balay, sang Police Action Brian. Sa gini nga vacant lot, according to sa information nga nakuha natin sa caretaker, Mm. nagkapanag-iya ini Dr. Action Brian. Aha. So kayo na sa pagpadulong natin sa lugar, actually mga pilaman lang ka steps ang imo sini nga himuon para ma-locate kung diin gid nakitaan nga nagakapa ang biktima Action Brian. Mhm. Nga ti amo na bala no nagakapa siya sang nakitaan sang otoridad pero nagaginhawa kag mayara lang sang pilas sa ulo Uy. tuga sa paglampos sang apat ka beses Action Brian sang bato no. Uy. Apat ka beses naging lampusan sang suspect ang biktima baseman sa sining panaysayon sa kapulisan sang bago PNP Action Brian. Mhm. Kung makitaan mo dira sa litrato sa aton sining ginpost sa social media Action Brian, kung may arabas ang Lord Gamay diri nga entrada ang ining lugar Yes, so yes. nakitaan ining bata. Mhm. Kaya ka kugunan mo Action Day, no? Oo. Pagtulog na mo kay na do ara kabla sa forest, no? Kaya Mhm. wala nahawanan, wala na tinuan, Mhm. wala pa na improve Kag lugar sa kag kon Action Day. ato ka sa sulod Action Dale do hindi ka gid mabalaan nga may tawo to sa sulod no. Mhm. Yes, in the Action Bright, kay Oh. sa sulod, lapad ang area ang sa sulod, sining lugar, no, kung sa diin nakitaan, ining biktima Action Brian. Pero may ang caretaker nga nagabantay sa lugar. O galing wala lang niya na notice kung dala ano oras ini siya drop ang ining bata kay sa information at Action Brian sa kapulisan ng Bago PNP dira mismo sa lugar ginlampusan ang biktima kagining suspect bayara diri sang pader sa likod diri siya kuno nag-escape pala kaya nga siningalagay nagtaklas sa Action Brian sa sininga padera kag nagpadulong rekta sa may syudad sa Bago siya nga balay sa may Santa Catalina Barangay Lagasan Pagos City Action Brian. So kayo na, ang mga nagadadali ang rescue team sang syudad and then kita nila nagaginhawa ang mga tama ko Action Brian attitude ako positibo gid nga siya ganyang post sa social media nga missing nga bata matapos ng description dala sa nga tiya nga naka-blue nga bayo, naka-blue nga short kag nibangon nga babayi kag nipis ang buhok ang mga description. So pagkita ko Action Brian sa biktima at confirm gid nga siya gid ang biktima no nga na-post sa social media nga ginapangita na sining nga himata sa sulod sang pila ka oras Action Brian. Action Dale dali gid lang paano siya gani nakitaan didto liwat? Mhm. Actually, Action Brian, naka-mention ang Bago PNP nga ang suspect nakamuad man siya, nakapahayag man siya nga dito niya himo ang krimen. Ti sa bakante nga lote sa Bay City Heights Subdivision. Amo to nga ang kapulisan, no? Mayroon to kay na duwa ka lalaki nga mga pulis sa Action Brian possibly from Bago PNP nga nagbulig man na locate kag dito gitawgan dayon sang rescue Action Brian kag ginhingagaw dala dira sa may Corazon Occidental Montiliban na Memorial Regional Hospital kay nagaginhawa pa siya, conscious pa siya. Kag kung sura mo siya doon nag-response pa sa Black Sobray, pangya sining ulo. Kag ang mula nagaling, meron siya sang pilas sa ulo. Kag dito may portion of siya nga daw ang yes ning ulo black uod daw mayara na sa makitaan siya sing lawas pero nagaginhawa pa siya based man sa laragway kag palayag sang rescue team na nag-respond kay ina sila sa may City Heights Subdivision Action Brian. Actually, nagalibog kayo ng pamilya sining biktima. Pagod may mga information sila nga ang biktima puno, patay na, ginhapoy sa suba, dito sa may Pulupandan, may information nga sa may suba sang Bago. So, to Action Brian, nga ila sining na confirm ang pinakauli nga information nga may ang bata nga nakitaan diri sa may City Heights Subdivision Barangay Takuling. Una naton nga pamatian Action Bray ang tingog sang tiya sang biktima na si Aizan ang tiya sang biktima kagamo ni siya nagpadulong sa police station number 3 para ipablatter ang insidente nga na-missing ang iya sining hinablon. Ipagpangita namon kay nini wala na sa pagambal kag nagwa ko di sa gwa wala gid sa basta magapon nga ano ba lang papanyagahon ti hasta nga alas 4 hasta mag alas 4 nga wala sa Japon nagabihan na tapos pag run out nga mga alas 6 gipangita na sa hasta nga nagalasutso na nga wala pa sa Japon
Tapos ipangita sa namon kung diin sa di may nagpagwa ko di nagambal si Moy nga may nakita ko di bala Jen nga nagambal kay Nini ni kilala mo to ni ambal ni Nini nga oo umigo man to ni Papa. Di tapos ambal ya nga ni mabakal tabala pandisal ni na Ginagad siya? Oo, ginagad lang siya. Nagupod masa tapos wala na sa dayon kabalik. Ining lalaki, ining nga ginabal, pero may na dire siya kakagto. Hindi, man lang. Pero nakita niyo na siya. Nakita ko na siya, pero hindi ko ginasa ka-family, hindi ko gin siya pamilyar. Kala niya. Mhm. Action Brian, nabatiyan ang tiyas ang biktima, no, nga si Ma'am Aizan, Gakang, no, may sa mga nagbulig, no, pakari, pablato yung insidente, kag pagpangita man siya sa biktima kagabi Action Brian, tubtuba, sang kagahon na. So, kay nasang hapon, Action Brian, nga mayara sa sang dako nga problema. Mhm. Mayara sa sang dako nga problema, pero wala yung pag-ginaragway. Si Pastor, do mayara siya sang may ginawiyatan nga cellphone Action Brian nga litrato, balatong nag-viral nga post nga missing yung mga bata. Aha. Kag nakitaan man nga sini nga itsura sang suspect sa social media, ginpakita ni Pastor si Action Brian nga ano ni na may labot kadi, may involvement kadi, or ano din mo sini nga involvement sa sining insidente. Kag dito Action Brian, ginako sang suspect na si Sherwin Trava, nga mayaragin man siya sang kahilabtanan, no, nga nakamention siya sa kapulisan nga iya kuno ginpatay ang term niya ginang sa Action Brian sa kapulisan sa interview sang police, no. Mhm. Sa ginampusan sang 4 ka beses sang bato, no, Action Brian dito sa may City Heights Subdivision, Barangay Takuling. So kaina ginokda ni Pastor ang suspect sa may bago PNP, kag ginaccommodate sila ni Police Staff Sergeant Armando Araw, ang investigator on duty sang bago PNP Action Brian, kag dito na, no, nag-umpisa ang pagpangusisa man sang bago PNP Action Brian regarding sang sining insidente. Gin-mention sang suspect sa kay Sir Araw, ang investigador sa bago PNP, nga dalagid man galit ni Action Brian ang bata, mga around 8 pa gani ang nga gin-mention mga estimated time kahapon nga adlaw. Mhm. Kay matabo gali ang suspect sa iya sini nga nobya diri sa may City Heights Subdivision na Mhm. may gin-mention siya nga ngalan ka babae Action Brian, pero withhold ta lang anay, no, ang ngalan sining girlfriend niya nga tabuon niya kung tani diri sa may City Heights Subdivision. O galing, Mhm. according diri sa police, based ban sa ligasyon sang suspect na si Sherwin Trava, nakita niya ang iyang nobya Action Brian nga nagsulod sa Takuling Court or Mhm. sa Federica Court sa Takuling Action Brian. Amo na dito nga daw naumul-umol sa Action Brian, kag ginpaupok niya ang iya nakitaan sa iya sini nga sa siyam katuig nga bata Action Brian. Action nga Dale? bata tanya siningabyan. Yes, Action Dali gid lang, iklarohon ta lang. Paglakat niya tuuna sa Takuling, upod niya ni ang bata o kun wala pa. Yes, Upo puno ni niya na. Action Brian ang bata, no? Kay Aha. from Pulo Kitahanon, Barangay Banago, maupod siya sa nagupod diri siya sa may City Heights para Mhm. magtabo kon tani sa bata, no? Mhm. Magtabo kon tani sa bata, kag didto nakita ni Action Brian nga nagsulod kuno nga sining nga girlfriend niya tabuon Mhm. sa isa diri ka court sa Barangay Takuling. Baw- Ngati Kung- doon na umul-umul sa kamukal dito niya ginpaupok sa bata. Amo na siya ang iya sining allegation nga ginhambal Mhm. sa kapulisan sang bago PNP Action Brian. No? Baw do natabuan gid abi pag-abot niya amo man pagsulod sang nobya niya do ka bahol Action Dela. Sige, go ahead. Yes. Mhm. Ginbawang ko gan Action Brian ang pulis. Mm. Bala may upod ang babae sa yaw, may upod din ang iban. Mhm. Wala man gan Action Brian naglakat man lang kuno pasulod, and Mhm. then dito na, no, ginhimo sang lalaki ining pagdala sa Mhm. biktima sa diri ka vacant lot sa may City Heights Subdivision. Mhm. Sa ginhimo ang krimen Action Brian. Mhm. According sa police, dito mismo kung sabihin na sakwan ang bata, dira man Action Brian, ginhimo ang paglampos sang ang bato sang 4 ka beses Action Brian, kag inisa nagtakla sa padera, Mhm. kag nagrekta, nag-commute, no, sa bago, siya sining balay sa bago, Mhm. and then dito siya dayon sa uli nakitaan sa may simbahan sining pastor Action Brian nga nag-upod man sa iya sa bago PNP. Mhm. Amon siya ang mga allegation yes niya ginbuyan sa kapulisan nga nakita niya kanina nobya nga nagsulod sa Takuling Court, Mhm. kag dito siya Action Brian paupok niya sa bata.
ang iya sining ginabatsyag kumbaga. Mhm. Gin-confirm man sa aton ni Sir Araw sang bago PNP nga ginako sang suspect actually iya nga nag-usar gid man siya. Mhm. Nag-usar gid man siya sang illegal nga droga. Mhm. Kag ginmansyon niya sa bago PNP nga wala niya gintandog ang bata Action Brian. Amo niya sining allegation Mhm. nga wala niya ginhimuslan ang bata kundi kinlampusan gid lamang sang bato sang 4 sa beses Action Brian tubtob nga nagpalagyo balik Aha. dira sa may syudad sang Bago. So ang natabo kay ina si gin-turn over gin pusasan dito sa may Bago City PNP tubtob Action Brian nga ini siya ang alaman dulong o gin-turn over bala sa mga personnel sa police station number 6 kag dili siya i-detain Action Brian kaya nga tabo sini kundi inatabong insidente ang krimen dira man under ang jurisdiction kundi taga-presohon ang isa ka suspectado Action Brian. Mhm. So subong ang patrol ti ari pagabili Action Brian sa may pagwa sa police station number 6 kaya nato nagdagay inaway magsulod para ibalong ko bala ari gid man diri ang suspect sa sini nga insidente. Pamatay naton si police staff Action Dale. Sergeant Action Brian. Actually, ang litrato ni nga ari di sa aton siya ni. Yes, so siya na Brian. Amo na siya ang ginpadala sang himata no nga nag-coordinate kita Aha. para sa dugang update. Amo ni that the time nga surrender siya no. Kung nakita mo Action Brian si naka-black sang bayo, naka-short, naka-posas Action Brian sang gin-turn over siya dira sa may Bago PNP no. Mhm. Pamatayan naton si Police Staff Sergeant Armando Araw ang investigator on duty sang Bago PNP. Bali kagi na mga alas 3 ng hapon, nagkadto di si Pastor Losarita ni siya, pastor ni sa Sang Grace of Faith Baptist Church diri sa may Santa Catarina Phase 3 sa Lagasan. Dalayan ni ang ang suspect. Okay. Sinong name ka na, sir? Bali ang suspect naton si Sherwin Traba Barrera alias B-Boy, residente sang Phase 3, Santa Catalina, Block 41, La 26, Barangay Lagasan, Bago City. Bali, ano tabo, turn over na siya sa inyo? Bali, ni siya nag-open up niya sa pastor nila na may problema siya. Dasunti, sa ulihin, nagambal sa ang bata ko nugin pataya. Tigin-advise niya ni pastor nga masurrender na lang siya kahit wala naman sa may memo mo. Tapos malagyo siya, mamanggapon. Kita ko na siya. Baling pastor parente ya? Hindi, bali danan sa simba. So kayo na sir, may statement, higit ba yan ang suspect? Bali, suno sa iya. Muna, matabo sa kuno sa Miga, yatani, sa may City Heights. Suno sa iya, nakita ko nung Migay, nagsulod sa kwan, sa Takuling Court. Pagsulod sa Takuling Court, ito na siya kuno doon naglain na matyagan niya. Mo to, tapos doon naginituloy sa bata, kaya ang balya. Suno sa iya, hinahagan na kung sa bata mapuli. Ginambala niya kung ng bata nga, ano ginadali mo, dali lang. Tapos muna daw, nagdulong kuno pananawan niya, sa nakita iya sa iyang nobya ko no. Kamo to, ano yung bata, yung pokpan. Pokpan niya. Bali may kita yan kami upod? Wala man kuno upod. Milakat lang or Oo. bali walk lang sa... Oo, nagsulod. Oo. So matabo niya sir is turn over niya lang din siya. Bali tawagan na mo ng Station 6 kay ila jurisdiction ang one kung sa di natabong krimen. Tapos pangita nila tito ang bata sa area kag tito nila nasapuan sa may City Heights gid mismo. One time sa matabo siya amigas nakamunod sa. Ang paghalin nila sa Banago kay nagkatuni sa Banago mo. Aga to. O sang aga kagapon mga alas 8 nagalindo sila ginupod niya ning bata. Oo. Pagabot nila sa City Heights mga more or less mga 8:30, mga alas 9 ni ginampusan ang bata sa bato. Aga. Oo. Tapos kinano yung kanusel tayo. Amo to pag lampusan na 2-4 kuno kalampos, tapos nalagyo na siya. Ipulit siya sa ila sa Bago. Sa may Phase 3. May motor siya or Bali nag-commute man sa sir. yung bata dito yan naging Ang bata kung sa di natabong insidente dito lang in bilin. dito yan man Oo. naging panao. Bali dito sa mismo sa City Heights. Pero nakamuno siya dito sa sulod sa mundo kakubutan to vacant lot to sir. Oo, nagmuno man siya gindala ito ko.
pero wala naging tandog. Suno sa iya wala. Way siya may ginambal ng amo na nga aligasyon sa ako. Action Dale? Action Brian, napatihan si Police Staff Sergeant Armando Araw, siya ini ang investigador sa Baguio City PNP. Aha. So, ang matabo sa ni Action Brian, ari kami sa buong sagwatang police station number 6. Anong ambal sila, ma'am? Ari di sa ko, no? Pintasat pa? Sige, Action Brian, no? Aradang pamilya? Arang Ang pamilya? ari diri ang nag-post sa Black Action Brian pang missing. Ari di siya ang nag-viral to, no? Kay siya ning pakaduwa sang biktima Action Brian. Kuha siya be action Dale sa reaksyon, kanang reaksyon niya nga nadakpan ining suspect. Anong gusto Ma'am, nila? gamay lang bing reaction, ma'am. Ang suspect na Nag-surrender? Salamat mo kung nga nagsungka sa kay inang may hustisya man ang second cousin ko. Kag amo na kadto kami subong para makita ko man ang iya nga imahe sa personal. Ay do ka na gid sa iya iyanhon. Kusion. Hindi lang ko sa tani nagkato sa Banago kay kamo gid ka idol sa iya. Kaga mo na. Kumusta ang biktima action Dale? Wala pa latest pero kritikal lang. Nakapati ako lang sa ako niya no kritikal lang ang bata. Sus. Pero hindi pa ko updated kung ding tandog yun. Action Brian. Okay, mangkuta kon hindi man critical gid kunong bata to no, mention niya. Yes, muna sa Brian ang initial nga information nga sininga na baton nga ti amo na bala kon mga himata Action Brian kay nagapasahay man sa information mo kung ano ang update sa hospital. Kay ang tatay to nga si Sir Ian amo to siyang nag-asikaso, no, kaga nag-assist ban kag nagahulat ang update alin sa Corazon of Tin Montiliban ng Memorial Regional Hospital sa medical bulletin pang siyam katuig nga bata Action Brian, no. So kay ina nakuha man natin sa statement ang abay nga si Sir Ian nga nagpalayag Action Brian nga ti amabla iya Abian si Trava, si Sherwin Trava intakaon ginpatulog kagti in return amo pa ni ang natabo which is nga interesado sila nga mag-file pang kaso Action Brian batok sining suspect do nga ti ari na gid sa sir ari di sa ang suspect ari student sa Action Brian kay daton nga kon maka-interview kita pero pamatayan naton una ang palayag sang amay nga si Sir Ian Action Brian ang amay sang biktima. Base away mo ko sa ginimo si mga malain. Ang pagtatar ko si mo to hindi lang kayo tawag amigo. Totoo gid ang amigo kay ginpatulog ta pa ka. Ginpakaon, ang gusto ka magkaon. Amo pa na ginimo mo sa bata ko. Feeling ko mula naman bago sir kasi sa subong salamat ko kay buhay kong bata. Anong pag-describe mo sa bata, sir? Nga sining pamatasan? Amigahon sa bata, kag magahampalampang siya. Kung may bata nga dogamay, hindi na siya maghalinda, doon siya mismo malibang. Aga muna siya. Kag barangay niya mangod yung mga laki. Kaya pati sa magutod, sir? Ikatatlo sa? Ikatatlo na siya. Action Brian na batian nga may isang biktima no nga ti amna ginaragwa niyang yasning anak sa matuig ka palaabyan palanggayat ni mga kauturan taga palahampang action na Brian ti ulaton nato na ako ng mga development sang silinga balita Action Brian since ang pulis nagapangayo katong clearance Action Brian kon bala pwede mapa-interview ining suspect Action Brian dugay-dugaya no kay nagala pa dito sa isang clearance alinman sa Chief of Police ng Police Station number 6 na si Sir Action Brian. Sige, Action Del itipo na dira ayo lantas police na maka-interview tas ang suspect nga ini para at least batian mans publiko ang iya sini nga side kay puro lang ni side karon sa pamilya tamo pamatian taman si Action Del. Yes, Action Brian. No, so far ari kita sa may sagwatang Police Station number 6 report sa gikan sa patrol ang action niyo. Action Del Salazar mga action sa din kamay nga bahin sa Pinas labuton ka sa ngawon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una, sa balita na sa action sa Bacolod Action Rally. Action Firing Line. Salamat Action din sa kompletong detalye. Ang sining pag-abdak sa isa ka 9 anyos. Kalaw ay pablakay ang nagkuha sang bata abyan pa sang amay.
Action firing line. Way huya klase tawo timo to, ginpakaon, ginpatulog, ginpainom tanan, ginprovide traidor klase abyan ini. Action firing line. Hindi tanan nga abyan gali masaligan, no? Hindi tanan nga abyan masaligan. Hindi tanan nga nagasimba relihiyoso, yawa ni sayo. Action firing line. Nahimoslan man o kunwa ay, pero tiyang paglampos mo sang bato sa bata, sa pagkasakit sina, no? At tubangon mo gining konsekwensya ininunoy. Action firing line. Pero kabay pa maka-interview kita karon sa iya kay bisan ano pa nga mga alibis ang himuon niya nga nakit-an niyang girlfriend niya nga nagsulod sa diinto nga sulodlan lodging house ato nung labots bata. Kaglibog ang ulo ko matabo kas nobya mo dalon mo yung bata sa ibang nga tawo. Action firing line. Ang imo ya binutig noy, nakasala ka na, mabutig ka pa, nagdululubli na. Abisugin na lang sa gusto. Action firing line. Ang nga bahin sa aton sa nga pagpangalaga dulong sa aton sa DTX 500 capsule o galio na pag Account kunin ang imo account, imo dugay-dugay, kabay pa nga ma-interview sang patrol, ining nasambit yang lalaki mga kaksyon, no? Kag himbisan taman ta dayon niya. Action firing line. Karon dugay-dugay, may konsihal ako nga interviewon sa idalom sang Grupo Progreso, ano ba lang reaction niya nga si Congressman Greg Asataya gin-itchapuera na sa Grupo Progreso. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Action na Joe Philippine Standard Time, la 7:47. May gabi lang sa mga kauturan ta naga-monitor si Baby Gregorio Yulo sa DSB, si Jimmy Senior Latido sang Barangay Mailom. Shout out lang monitor Purok Kawayan, Barangay Mailom. Elvira Hilogo sa Fernville, Pahanukoy. Si Jess Celie III, Action Bry watching live from La Castellana. Si Ok Emla, shout out po family Babor, family Alcontin, family Hilasio, and family Ribuka. May gabi man kay Smigol Bagens. Gina-greet lang sa may gabi si Mamang Ann. Okay. Kilala ni. Party Mamang Ann. Erwin Decatoria Gonzales, good evening, Sumbrayan. Nami salvage lalaki, naghimo sa bata, no? Tikaakig sa mga listeners taho. Jovi Monares, makaksyon, naga-monitor man. Ana Sinoro, si Homalomina, Roderick Alcantara, si Carmelo Garingo, Araman si Milili Oligo, Rose Guevara, Maria Felo Baton, sang Cabog City Village, Nida Biliute Olarte, salamat git. Mierna si Zar, si Manjo Arnijo, Edilaos Andana Isabel, Yvonne Boucher, si Christine Minias Villalubos, Imbong Jocampo, Action Bry, paghalong gid sa tag-sa para malikawan ta ining bag-o naman nga variant. Chodoro Gaduyon, naga-monitor man sa Alangilan, God bless. Si Surigao V. Criens, Action Bry, good evening. Naga-monitor gid ko subong nga gabi sa imo programa, dapat tani planuhan sa aton gobyerno kung paano nato mapalayas diri ang mga Chinese sa aton pungsod Pilipinas. Kay wala na di sila may ginhimo sa aton nga kaayo puro abusar sa Pilipino. Mangagaw na sila sa lugar Pilipinas, pati droga dalon pa din nila. Puwerteng halampos ni Sir Surigao Crienzo. Kita mo ang mga gina-interview subong sa pharmaceutical nga Pharmally. Laban ko hindi kuha ng apelyido, hindi kaya Pinoy mo. No. Ayawan pa gani pa-interpret si Senador Dick Gordon mo. Kay ti chingkwang-kwang ginapangwakal ti anong tanabi karon. Si Angela Gayondato Castillo, pero in fairness sa iban nga mga Chinoy nga diri na gid Pilipinas, ti mga mabuot na sila iya. Ang iban lang gid nga inang may handom kag may interest di sa aton sa Pilipinas, no? Miloni Calvas naga-monitor man, si Milili Oligo sa Bani Cape man, Surigao, hambal niya Action Bry, ang DOH nagahambal nga magsuksok gid kita sang
mask para malikawan ang paglapta sang virus. Pero nga PBA Basketball Action Bray ginpasugta nila nga maghampang kay wala mana mga mask nga nagahalampang wala social distancing okay lang Action Bray. Di kay sila kuan ina ginpaidalom na sila sang maid-ed nga checking sa lawas nila. Vaccinated na sila, may mga protocol na silang ginhimo before ginpasugtan, na? Leah Younger Esquivel Araman, God bless. Joanne Mill nagamonitor man, hambal niya kaluluoy sang bata. Si Chim Pagran, animal klase sang lalaki, sapat kagidya utok, na? Si Maria Teresa Hofelinia, si Rochelle Polencio Susana, Surigao, again, nagsumbray dapat sa suspek ipa-ubaya na lang na kay Duterte. Do pa ihaw mo siya kay Duterte. Sira. Si Karen Gallardo, Dende Layaw, Albe Gallardo, Abi halungin nyo, ginbata nyo. Oo. Bulubantayan nyo, ginkabataan nyo kay bisan amigo mo gali kon magsaka ang tanga sa ulo ya, galain tinurya. Florante Pasinabo, Action Bray, monitor lang kami di Barangay 40 Libertad Extension, more power sa program mo. Bao, sino ining taga Libertad Extension, basi tupad balay ko ini, dira, mayang gabi na sa inyo, no? Si Maria Izra Flores Agutaya, nagamonitor man, halakala, inya, nasobrahan kagamit guro. Si Bais Bert niya, no? Si Milili Oligo nag-greet lang Vanessa Mayo, Jinky Delag, Donwell Amar kag Alex Montesa. Toto Tatan angay sa suspect Action Bray Utdan Diog. Good evening dira sa imo Action Bray. Maintindihan mo na ko na mo ning ginapanghambal sa mga tao kay nga akig sila sa suspect. Eliasar Somido, good evening Action Bray, kaluluoy gid sang bata tani ang naghimo sina pakagat sa antik. Hindi lang anay patsyo na, gypsy niya, sang purok lechonan barangay Kabog. Paantuson mo siya sa hamtik. Ano na, hamtik kun hantik. Basta subay nga lagko Si Aimee Jonaldo, nagamonitor man sa Pampanga. Lilia Tato, nagamonitor man. Ipatukhang kuno ho. Ang suspect. Si Nick Kabalan klase tawo. Smigol Bagens, nimal nga tawo. Purti akig ang tawo siya ho. Si Mila Feliciano, good evening sa Cavite. Milili Oligo, basi tamaan kasuyop. Ti ano pa? Si Michael Singo Lamayen, good evening Action Brian. Monitor lang gid kami di sa barangay Alihesa. Stay safe and God bless. Si Jedidia Barbosa, Action Brian, shout out watching Talisay City. Si Kim Pagran, shout out man Mamang Grace. Si Ana Sinoro, hindi gani masaligan ang himata o amay kay drugs amigo lang, hindi gid magsalig kung may babayi ka nga bata nan. Among gid, thank you gid nay. Susan Ganancial Agapito, good evening live from Mansilingan. Liberte Beniten Obaldo, si Catalino Istor, Ryan Burhak Sumbray, good evening, advance happy birthday lang buwas nga adlaw kay Edward Moliken Udjoman before sang ABS-CBN. Wow. Salamat kid. Si Janice Ogdamin Baino, nagamonitor man sa Quezon City. Aprik Bandi Uya Araman. Maria Teresa again. Janice, nabasa ko na, no? Hindi gid magsalig sa palibot, damo mga lain utok kay linit. Pilton Lipura, nagamonitor man sa Calapan Oriental Mindoro. Si Rose Guevara, si Joanne Gargiano kaluoy kay gali watching kawayan kay kaluoy kay bulani Joanne Gargiano. Okay, sige siya to gali Si JDD Barbosa Araman, nami man lampusan bato kag panilagan. Akig ang tawo. Kung makita nila ning suspect di dila lang ning way lagob. Si Ele Escalera, Action Bray, bagay na sa iya panitan, dapa niya, palakton sa asin, monitor lang kami sa 11 Lacson Street to 11th Lacson Street. Sige, ang tanan nga mga listeners, tandi ka mo magbiya kay pagbalik na dungagan ta nga ton sining pagpangalagad si Burley Anuales Araman. La City 55, pakishare lang.
Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kumampos nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga ba. Ako si Bayani Agbayani. Bakunado ako. Ikaw ya, saan ka pa? Magpabakuna na para abanse ka. Sabi ko. Ako si Bayani Agbayani. Respect sa COVID. Magpabakuna na para sigurado. ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga ba. Para mag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod, ang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaning nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes pa man ang rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang maring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa rin matinapol. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kawalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Desisyon isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, yung ngalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, si Rani Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag burigan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with this ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung delay na naman-amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ang Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bapisa mo fire to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dita at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog isa nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan,
ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalasang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Nang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa atong mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been like principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masarangan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ka sa respeto ka sa ako na. Dapat na ba lang respetohon ha? Kakagado, no? Tunggu sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong mas yun siya relevant kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan could be you, could be other people. Sa ato kasilingan makita mo ang iyang karakter. Kaya ina siya magsiling nga Jack Balaan Virador, aral sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ilang matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB, ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag ng station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kaya ginakot-tukot ko yun. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi wala na durog na mo. Sa anniversary sa ARB, magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARB.
Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Brian Borden, Action Firing Line. Sige, daligid lang, may gabi lang kay Nerwin Sakmar, naga-monitor si Madam Diding Alohamiento, arama nagatutok sa aton sini nga pagpangalagad. And may gabi lang mga kaksyon, naga-monitor sa sini nga mga tiniyon, si Tita Mary Jean Johnson, naga-monitor subong, nga gabi kag kay baanan niya dira sa Don Salvador Benedicto, Sige, si Nong Nonoy pagid ko naga-monitor man sa aton sini nga pagpangalagad. Action Firing Line. Balikan ko aning patrol sini matiniyon makaksyon kay may update si Action Dale Salazar sa tong posible na interview niya ining suspect mga kaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Action Dale. Action Bray, ari na kita diri sa may sulod sang police station number 6. Ang suspect na si Sherwin Trava, wala siya naigin pasulod sa presuhan dito sa Brian. Ari na siya sa may kilid pero nakapostas ini siya kay na-interview pa siya sa mga kakapulsang media sa sining mga tinion. Ginako ni Action Brian nga siya mismo ang responsable sa krimen na paglampos sa bata nga 9 years old na si alias Nene sang Porog Kitahano na Barangay Banago. Action Brian, ginconfirm niya ang previous nga statement bala ni Sir ang investigador sa Bago PNP nga ti Action Brian na impito siya sa nakita niya nga nagtulod ang iya sining nobya sa isa diri ka court sa Barangay Takuling. Action Brian, and then naimpito pa gid siya sang si alias Nene ang nagapanghagad na nga magsuli. Action Brian. Amo to ang nangin kabangdanan or rason according diri sa suspect kun nga iya nahimo ang paglampos sa bata sang 4 ka beses sang bato. Action Brian. Actually ari diri sa may ato natubangan ang bato naging usal. Action Brian sang suspect do isa kadangaw ang iya sining kalaparo. Action Brian sang bato naging gamit sang suspect na retrieve sang aton sining kapulisan sang police station number 6 kag ari man diri ang tsinelas ni sang biktima nga green. Action Brian sa sininga mga tinion si lubos kang sininga paghinulfol. Action Brian sa nakometer ni Sherwin Trava siya sininga sa biktima nga bata sa sininga biyan nga sunod siya ti lubos kid ang sininga paghinulfol. Action Brian kag wala niya nahibaluan kun nga natabo ang paglampos sang bato sa inosente nga bata. Action Brian. Action Dale, sa pagkadako grisang bato nga ini kabakadako Yes, Action Brian. Isa sa kadangaw pero ang kabugaton do wala ko sa gintan do. Action Brian ining bato naging gamit sang suspect bisan I'm sorry Action Dale, bisan ilampos mo ni sa karbaw kag baka malipong karbaw sa ni pagkadako. Yes, how much more. Action Brian sa 9 years old na bata nga babayi. According sa iya, kakilid din niya sang dalan kinahanglan ang biktima. Action Brian. And then dito man lapit sa may kakugunan to sa vacant lot. After ito, nilamposan niya sang 4 ka beses. Dito na niya Action Brian gipatulod nagahaka na si alias Nene sa may Zircon Street City Heights Subdivision, Barangay Takuling, Bacolod City. And then ang to, bensyon niya, nagtaklase sa pader, kag nagpuli sa may siyudad Sangkado. Action Brian. Palayag man din ang suspect na wala siya nakahibalo, kung wala nakahibalo ng iya sininga girlfriend. Action Brian. Nga may naubra siya ng friend, Nga muna lang ati, ako di siya naselos siya ko, nga wala pa man gani confirmation kung wala may upod to ang nobya sa may Takuling Court. Kaya nalabyan ng galing nila Action Brian, do by chance lang. By chance lang, nga nalabyan nila, nga nakita niya, ang girlfriend niya, nga nagtulog sa Federica Court sa Barangay Takuling. And then, nagkulat sila gali Action Brian,
naghulat sila sa may sagwa, and then nadugang pagidan niya sila ng impito matapos na Telias nene naga-demand naman ba lang nga magpuli na Action Brian na magpuli na sa may kitahanon Barangay Panago. Kaya daw bing gad niya nga magdala-dala sa kay nene nga hindi kay masugat malang sa stubya niya. Di pumoy kasi tawo ni. Ginmention naman ako Action Brian nga nag-upod ko no si nene, tiya. Nga si nene daw ang nag-upod si iya. Si amo na pala nagahampang to yung bata, nalabyan niya. Kagang subo-subo na Action Bright kay kagabi galit dito pa siya galit nagtulog sa balay isang biktima, and then pagkaaga nagtulog pa kape pa sila sa ngamay ni nene, and then amo to nalabyan niya sa may footwalk dira sa may polokitahanon. Kag amo to may mga offer bakal tinapay masugat siya sa nga nobya makitay sila, and then mabalik man lang kuno dayon. Kag amo to by chance nakalabay sila sa may Sadrika Port sa Takuling, kag nakitaan nga nag-walk in ang iya sininga girlfriend or nobya dito sa may port sa Sumrayan na mo ang kumbaga factor no nga nag-impito ining suspect Action Brian. Action Dale, pwede ta makakuha litrato sa iya da? Sa iya? Ara sa baya, itand naton sa GC ang litrato. Pwede ta maka-istorya siya live? Base maka-istorya kita sa iya, mamangkot tabi sa iya, kung ano gidang... Ano na nag-approach ko gani kay Pastor, kaya ba ko pinabas ano? Gahibi ang yawa yan. Hindi man mas para ang pag-suicide. Siyempre, nagahilibion siya, no? Kaya may mga ideya sa siyempre sa paminsaro nga gusto niya mag-suicide. Matapos ang insidente. Pero mo gani, ginlaygayan siya sa pastor, kung sa din sa nagatimba kay Brian, kada mo to, no, voluntarily, nagpadulong sila sa may Baguio City PNP Action Brian. Idaho, bisiyang cellphone mo kung pwede. Action Brian, ano na? Iya sa Action Brian? Sige, ipamatian talabing ginahambal niya. Sige, be. Oo, sige, hala. Ano bilang mo may mensahe kaming tayo kasi ate, wala na. Ang pamangkot ang Action Bright. Hindi na siya kambal tadlong, no? Yes, no, kahit naga-breakdown na sa Action Brian, kagama to, yung pamangkot ka, kung may mensahe pa siya sining lobby, naghando na sa nga wala na. Action Brian, no? So, Mangkota sabi kung base sinsang pamilya daw handa ito magpasakat ang kaso Action Brian, kaga itugyan ini sa Women and Children Protection Desk sang Bacolod City Police Office Police Station number 6 sa pag-apikaso Action Brian sang sininga kaso. Action dahil mangkota sabi kung sang kahapon nakasuyop siya. Wala Action Brian na naka-mention siya nga wala siya, hindi siya high sa natabong insidente, pero before mga dugay na kuno ang ulihin niya sang nag-use siya sang illegal nga droga. Anong purpose niya to nga gindalayang bata kay nag-upod lang? Waya ginabalibaran maano ka to nga maupod ka sa akon amo na be? Bakal mga kami sa liga ko wala siya lang yan mismo nagubod sa ako bakal kami mga pagkaon sa migay pa mga yo ha? Sabihin kami tayo no? Wala, simbahan ng gusto mong gatiner sang una sa LC Gacolet sang amone nataba wala mga 5 months 6 months nagoro mamo na palit mangkota sabi ko may mga kaso na siya before nga nahimo kaangay sini
Nag-swipe siya, siyempre nag-swipe nga siningaw, kaya wala naman sa mga previous cases. Nahimos, abi pasugira, sabi subong, basin nahuya lang siya manogid, ginhimuslan mo ni Noy ang 9 anyos or wala? Wala. Sige. Sige. Ang ito ang palayas ni Sir Wintrava, dinaiyak si Brian din gusto ng bata, and then dampos ng gigas ang kato agyating na ginsin mo action Brian, no? So daga kaya kada pagdagan sa kay Police Lane Dores, so pag itong police station number 6 may hatag sa jurisdiction sa Brian na magpalayag kung ano ang matabo sa tingin nga kaso since may mga information naman to sa Estopa regarding na stoning incident, pero critical ang biktima nito kasam sa tuwiga na bata na babae. Hibaloon tabi kon ano nga mga action daily hibaloon ta karon kun ano gid nga mga kaso nga tubangon niya sini abduction o kuno sistema physical injury. Na basta mga additional information na nga ma-provide sa katapos sa media update report ang patrol. Wala sabi pa na police station number 6 action day talaga ang mga kason. Sa rin naman nga bayan sa Pinas labaton ka sa ngawang balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balitang kasakon sa Bacolod Action Radio. Firing line. Salamat Action Dale na dungagan ang detalye sining balita ti mayo na kay kuan dayon na nagsungka kagyara na otoridad. Firing line. Nagawawaw siya, no? Nagawawaw siya pero ang pagwawaw mo no hindi gid ka bulig na sa sitwasyon sang bata subong nga. Firing line. Bisan magluluha ka pa da sang dugo kung ano sa klase luha das mata mo da kay ang bata subong gaagaw buhay sa paglampos mo sang bato ho. Action firing line. Sa pagkadako nga bato do amo-amo sang ulo nyo da nga nagapamati kamo subong. Amo-amo na kadako sang bato nga gingamit niya. O galing, humok lang ng ulo nyo, tigaan niya nga bato. Action firing line. Timakon mong bata, nampusan mo yan sang 4 ka bises, iya, bausos na ano, di man ang espiritu. Doon di ko maka-reconcile sang una-una ko nga, ay sus ko. Ipakita, Action JM, bing nawong niya, be. Damay isa pa gina sa kanawong nga klaro-klaro, gin mo. Katisoy, glisi, klase, tao ni. Action firing line. Daw si, kuha nga rin na itsura niya, daw si... Juros, no? Sa mga ipabla kagi suyop do si Juros tsura niya. Action firing line. Ipakita ko bing nawong ipakita tabing nawong niya sining suspect mga kaksyon ti aminado na gid man siya mo. Nga siya naglampos sining nasambit nga tawo o kon bata mga kaksyon. Ti kon mayong panimuot mo, lampusan mo yang bata. Tapos ang bata lang kuno naghagad or nagupod sa iya wayaman ginhagad. Ti kabalo kagid nga ang bata nga ina bata man lang sang amigo mo, dalon mo iya nga wala makabalo ang amigo mo. Action firing line. Sa pagkabahol nga mga discard ni Nunoy, ano? Kabahol sa mga diskarte niya, no? Pagkatapos mangayo kamo pagkaon, snubya mo pa. Inam daw makwanta pa na, daw baton-baton ta pa na abi nga mga alibay abi, ano? Action firing line. Kung ang bata mo nagupod sa imo, pagkatapos ang balon mo yung siya lang nagupod sa akon, daw ka impossible dream na. Action firing line. Aran Action J, pa-try be, pakita, bisang nawong ya sa ginpik, padala ni Action Dale Salazar, kay damo, ginagaayo sa aton nga makwa, no? Gusto na makita ng nawong sining suspect ngayon eh. Suspect na eh. Okay na siya. Kay suspitsado ini, gatakilid man siya. Gusto sila makalantaw man sang nawong niya kay kahapon naglapta naman sa social media. Action firing line. Ang hindi lang naton manami dire kay sa simbahan pa ni siya gali. Amo nang ambal naton gani nga hindi tanan macho, Action Oliver, laki. Action firing line. Kag hindi tanan nga nagasimba, relihiyoso, ini siya yawa ang utok niya. Action firing line. Kayo hindi ni yawa utok mo, hindi mo ni mahimo sa bata. Bisan, di mo madalon nga istorya niya Nunoy. Action firing line. Kag kung tadlong ang huna-huna mo, hindi mo ni mahimo. Gusto talang na ipakita, Aryo. Ipakita ta sa inyo kay gusto ko nga kamo mismo magkilate. So, sikita nyo. Ina, gani, may mask pa na. Pero panulo ko do si Juros na nga kon pananawan sa iya. Action firing line. Ano pag inayhan kung why ni siya mask man? Gani, mas gwapo pag ini siya.
galing nga mula ning gwapo, guro nga ti may pagka-demonyo gid ang batasan niya. Action firing line. Mabalibad pa siya, banya way man ko previous nga mga cases Ti galing kay anhon mo niyo, mismo ang pamilya mo ang nagapanugid diri sa aton sang imo nga abilidad nunoy. Action firing line. Grabe ulan diyang chat sa amon sang imo sining pamilya nga nagapanugiron nga amon ni siya, amon na to. Hindi lang namon galing mapalayag ini kay ti allegation nila ini sa imo, ano? Pero ti amo na kita kuan naton basahan naton may ari gani action Oliver naghambal bisan basahon ko pa. Hambal niya, mayo man gani, tarira, dinto man, kung madakpan siya hasta na ina sa magtigulang sa priswan gid. Ina pamilya ning istorya, may naghambal man nga mayo man gani na dakpan siya. Pa damo pamahalitan, guba pa ang ngalan namon. May nagakumod nga pamilya nga nadalahig bangod sa katuntuhan niya. Action firing line. Ay, sus ko, grabe. Mga muyo lantang ang bata buhi. No? Bisan critical ang sitwasyon subong. Las 8:31 mga kaaksyon. Action firing line. Ang ini nga bahin sa aton sini nga pagpangalagad ginadulong gid sa aton mga kaaksyon sang Evergreen Hashtag account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni Hashtag account ko ni Dennis Richard Tiboroma, nami na sa Hanusan Ruma sa likod para magkala tunok-tunok. Tuod no. Si Christ Tikaripol Javier Tanatat. Pukpukon man uloya sang dako pagid nga batok. Bitayon suli, mau akig ang tao. Si Evelinda Sibalia Hidoriagaw, panulay ya isip ya Action Bray. Good evening. No pa. Florencia Villacampa, Action Bray dapat sa iya prisuhon kaulugot gida. Ricky Soriano, good evening Sir Bray, monitor lang ko di sa Georgina Subdivision Madalagan. Mayo na Sir Bray kapunon para hindi magdamo iya lahi. Nan, kita mo lang na. Hindi ako puslit pa siya da. Florencia Villacampa, naga-monitor sa La Union. Piper Purse Lexon Bray basi nakasuyop mayo Ipulpog man siya ulo ang bato para mabalaan niya kung ano kanamit ano ya ang labot sang bata snubyan niya na. Si Marisa Soliven Soriaga, naga-monitor man, shout out naman kay Tatay Roberto Soriaga from Barangay Nagasila, Carlota. Si Bibing Dagia Bautista, may gabi si Maxon Bray, monitor gay kami Barangay 39 Lizares, God bless. Noel Hamules Araman, God bless man. Virgil Pinda, naga-monitor man sa Celine Homes, Bacolod City, upol sa mga kabataan niya. Bao, salamat, God bless man. Jinky Dailagdon, nag-greet lang si B-Boy Villasor, Star Mayo, Doc Mat Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Melili Oligo, Lily King, Raymar, Swato, Imperial, Alma Oligon, and all family sa Barangay Pandanon. Roland Guarino, okay, nabasa ko na kayo na. Salamat, ginano. Sa Paglaom Village, Boy kag Neneng Guarino. Sige, diri pa sa dalom si Cry Bularon, nami na sa lampusan, man kag kugon. Akig ng tao sila. Makagwa lang sa kamadakpan. Taga Banago to kuno gahulat siya. Pero isandig tani sa korte. Tanan-tanan. Kung anong nagakaangay sa iya. Last 8:35.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung maposlalong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi mag-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi nga pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tungtong Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon
halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamog gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Good day everyone! Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo padayon Action Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon Action Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita na may dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo padayon Action Radio salamat sa pagserbisyo patas kag
balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilikan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsan anong kaintangan. Responsable na pagbalita, kagaya na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon. Manghatag ko na 500 rin matiniyo, no? Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga Pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa sulad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Salamat gid sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Action Firing Line. Congratulations, may ara na kita sang winner. We have on the line Yellow. Good evening. Hello, good evening, sir. Mayang gabi. Sino sa linya naton? Si Julie Patrimonio, sir. Ba? Julie Military Patrimonio. Ano mo si Alvin? Lolo. Si Alvin Joke. Patrimonio. Sige, taga din yan si Madam Jolie. Taga Singkang, sir. Singkang Airport, Bacolod. Congratulations. Good kay ikaw ang winner tonight sang 500 pesos. Ano? Kilala mo kasi nung istorya si Mosubong? Yes, sir. Si Brian Moden. Sige. Why na ko mahimo pa? Ano nga nang extra na mo diri mag-report kini ma'am tapos bala report ano kayo na? Una sa balita. Una sa Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod. Sa Bacolod Action Radio. Da mo na abi, no? Sa Bacolod Action Radio. Sige, ma'am, paabuta dang text dira padala sa imo nga pwede mo na makuha ang imo nga 500 pesos. Salamat, mayong gabi. Salamat gid, sir. Thank you, Beth. Thank you. Padayon na. Yes, Padayon na sa pagpamati, ma'am, ha? Pangampanya lang da. Sige, sir. Sige. Thank you, Beth. Thank you. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Action Radio. Number 1. Action Firing Line. Ginaindorso ko man sa inyo mga ka-aksyon ang pampatahom, no? Kinanglanta na daw, amat-amat na ta magpakinis sa kutista, no? Paagi sa Do not just throw away questions and statements. Kasman ang aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1!
During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number one. Aksyon Radio Bacolod, number one! Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsag ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio.
Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin Action Firing Line. Mabasa kita na sa mga akig nga mga mensahe ho, baoperte. Hambal sa kay 6023, good PM, tani i-salvage na lang na ang suspect sa siyam katuig nga babayi. Bisan amo na lang na ang Christmas gift dapat sa mat na sunugon, impyerno, itom nga kalag sina. Hamakon mo na. Ini nga mga reactions ng tao, kung pwede lang dunot-dunoton lang ko makitaan ng suspect ni Action Firing Line. itugyan tanali sa korte, no? Ipakorte ta na lang ni. Importante na dakpan. Good evening, Sombray. As lang ko kung upod ang anong bustit man sa 2030 Lino sang Moises Padilla. Dali, gidang do hindi ko mag-get sound. Booster guro ni ay. Pwede makapa-booster na basta after 6 months ka na bakunahan ka na, no? Halin sa kay 6353 ay pabakuna na kamo. Palihog kay ako tapos na ga indi man permiro pero kalain man nga ang mga bata ko kag apo nagpabakuna na sugot na lang ko mag-sumbis. Joke lang si court Diyos ang bahala. Ibi sugot na lang sa kuno mag-zombie. Sino kang ba zombie? Action Firing Line. To, kagabi may nabasa ako nga text nga daw gapanumboy sa Oliver mo. Siya na ni sila hindi nagpabakuna na kami. Kamuya hindi, unfair na karon sa amon iya. Oh, plariho lang tatanan sa kalibutan di. Action more than may gabi, ka-animal klase tawo nga dira iya sa bata, ginpaupok ang iya kaakig ya. Din ang human left, human rights, daw ka linong sila haw. Animal klase tawo. Human rights sa manakita nila. Action Firing Line. Okay, sige. Dali gid lang. Tawiw. Good evening. Pwede mo ko mapasahan sang number ni Action Brian? Kay daw na init ko sa lalaking naglampos bata. Amo na ni number gin text niyo. Action Brian, good evening. Liog tamyaw da kay David Piano. Maukod nga tagpalamati sang Action Radio, no? Labi na sa Action Firing Line. Salamat gidra sa inyo. Action Brian, good evening. Basi bala may tawo da sa DOH nga gasabotahi lang. Basi lang no? Understood na binila basta kalainan si Duterte dayon ginabasol katawo. Okay, sige. Bao, hindi ko gid maubos basang inyo sa mga mensahe ba? Action Firing Line. Amo na, no? Sa mga utod naton liwat naga-invite ang gobyerno naton sa pagpabakuna sa umaabot nga Lunes, no? Nga adlaw. 3 ka adlaw niya, 29, 30 kag sa December 1. Lunes, Martes kag sa Miyerkules. Ang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga atong mga wala nakapabakuna nga may mga trabaho kung magpabakuna gid man sila dapat nga pagbigyan gid sang mga employer. Kag kung pwede lang sweldohan gyapon, no? Nga bisan nagpabakuna ini sila kag maka-absent Action Firing Line. Amo na mga kaaksyon kag suno pa kay Duterte sa mga LGUs da. Ambot ko nakapamutos na ni sila sang hamburger dira. Pakanon gid ang mga nagpabakuna. Na mga LGU dapat pakanon nyo gid kag trataron nyo gid sang maayo ining magpabakuna sa 3 ka adlaw nga vaccination sang gobyerno para malabot ta ang immunity nga ginatawag. Action Firing Line. Hambal ko gani, LGU palihog ko amuma sang magpabakuna kung pwede lang Action Oliver abihungiti nyo. Action
Action Firing Line. Hungitin nyo kag papasalamat nyo kay nagpabakuna gid sila, no? Sobra naman ang hungitan gid. Ay, di man literal nga hungitan, tagaan lang. Action Firing Line. Si Roda Gamboa nagamonitor sa aton sa nga pagpangalagad. Hay lang kano kay Jod, EJ and JM Gamboa sa Barangay Punta Taytay. Action Bray, good evening. Excited pa naman ko mamati tani isang tingog sang konsihal nga mahatag reaksyon sa pagsikway kay Gasataya sa Grupo Progreso. Nag-alang-alang bing konsihal mo. Palunisan ko mahatag gini siya kay mabuot ni klase konsihal. Action Firing Line. Naungot kita sa isa kadako nga balita des Bacolod, abi. Sige, palunisan tang iban mga kaksyon. Palunisan ta ang iban. Action Firing Line. Why na kita sa higo pang-oras sa ato nga pagpangalaga din sa Action Brian Mordena nga pasalamat gid ka nagagdaman karon dugay kay Action Eric Magbanwa sa Action Night Patrol, Sa mga kaaksyon naton sa din kaman nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon nga balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon